48 karon sa hapon. Temperatura naton mabatyagan sa 27 degrees Celsius tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa panahon Alright, good morning na sa aton nga mga ka-aksyon. Nagamonitor dira sa Facebook. May aga dira sa inyo. Sakay dali lang kay balik ko sa babaw para hindi ta malaktawan bla kay may aral lang talaktawan pero hindi tanan. Kay Michael John Season, good morning dira sa imo. Kay Teresa Linaha Kayaw. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, good morning man. Alex Montesa, good morning. Kay Sol Lama Barnatsa. Sawadika! Bakolod kag Hanjumanan sa kaawit. Si Maria Luisa Luing Melos is still watching. Of course, kay Melchor Melos dira, good morning. Action Boy, may ginag-greet happy birthday si Maninoy Michael. Sige. Si Katoto Kim Lacson, sang Old Sagay, Siyudad sang Sagay. Happy birthday! Kay Toto to you. Kim Lacson. Aha. Kag M. Saboso, good morning mandara sa imo. Ay, yes. Sige. Good morning. Kay Erwin Decatoria Gonzalez, good morning. Kay Novi Magapan, good morning. Monitor gid kami di permi sa Barangay Pandanon DSB sa radio. I thank you so much mga listeners natin dra sa DSB, Pandanon DSB Action Boy. Kay Hil Javier, good morning and a happy blessed Monday. Martin Ariling, kay Thea Kim Iriman, good morning sa iyo dra sa May Mursha. Nene Inventor Aroza, good morning. Greet ko lang si Morot kag Imelda Madrileño sa Isabela, kag tanan nga maestra sa Isabela East Elementary School. Yes, good morning sa inyo. Kay Otaya Benedicto, good morning. Aikala in Trophigia. Good morning, man. Good morning, man, kay Evelyn Pomoceno. Have a nice Monday. Kay Noami Jimenez. Good morning. Rochelle Evangelista, mahayong aga. Annalyn Esparilla Boncalon. Good morning, gid. Miss Jinky Dialagdon, good morning. Kag sa iya mga friends, nga Sanday Alma Olegon, Serela Samar Aguilion, Mikey Montilla, have a safe travels to Davao. Uy! Pwede ka upod. Sakay. Upod. Sino ka Sa ilan maupod? yung mga trip na mga kanto sa Mikey Davao. Montilla. And again, siya family dra sa may Barangay Pandanon, DSP. Yes. Salamat. Good morning mandra kay Weng Morales, kay Abi, kay Nat kay August, dira sa kay Turco Jonko. Yes, good morning. Sa amigo, pare Koy, no? Si Rochelle, ari man si Rochelle na yes, mo na kay na greet mo siya. Sige. Si Enrique Cabaylo Sobaldo Jr. Araman siya. Kag si Leo Socamo, good morning man sa imo. Kay Norby King II, good morning, Action Radio Bacolod. Aw! Ay, yan mo na. Kung ba daw, kadundong ka sa iyasang kung na suna, ano galing mga dancers na suna to? Get out! Ano galing sila ng Mga sex bomb dancers. sex Sila bomb na? dancers. Ano ba sila? Spaghetti pababa. Spaghetti pababa at pataas. Kay Alma Mayharo Juanesa, kag Christine Menias Villalobos, sa tanan nga members ang Energy Fans Club. Okay na ko tuya sang kwan? Sang silhig nga Pai. Ayo, galing, no? Nag-PM man sa akon si Tintin. So, mga bakintol kita sa Pai. Hindi ka, amo ka nisling ko, tika nag-okay ko, pero sa din, sino makuha, sino duwa to? Si Jonathan? Ambot lang, kung sige lang, kay basi makakadto kita to. Basi sige. makakadto, di ba? Makakadto ko, amo tong akon nga, silig nga. Pai. Sino ka namin? Kita mong nagpag-obrado ka namin? Dapat namin, ginipag-obratin ha, pwede personalize. Di ba yara na?
Ay, ito, no? Ano nila, di ba may ngalan na nga from May Baguio sandol. or ano? Sandol, no? Ang ba't ano tawag sinasang? Basta do kita ka ng Baguio, Oo. Baguio City, do ka man na. Oo. Pwede Aksyon Radio, te. Oo, no? Super request kay Si tatay. Gabi, Aksyon Dorel, mo ko may paypay ng Aksyon Dorel. Ay kalai. Lain mambas tatay, 1.5. Ang normal na lang galitay. Lima wala na lang ngalan, Oo, wala na lang ngalan. Tay, kido, gamiton mo lang kay mama mo lang. Nalihig mo lang na. Diba? Mary Joy Camero, good morning man. Kag Sir Tope, no? Mga agad na sa imo. Ay, good morning. Gina-greet naman si Jan, kag si Nonoy Andan. Noy, mga agad na sa inyo, Noy, ano? Ni kag ni Jan sa ang ganin sila ng acoustic duo. Oh, yes. Acoustic duo. Okay. Sige, sige, no? standby na kita, Nay, sa atong mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ating mga balita lokal, nakarecord sang duha ka sunod-sunod nga zero COVID-19 deaths ang Negros Occidental. Ining unang nga higayon nga wala sing napatay nga COVID-19 positive patient sa probinsya makaligad ang pila ka bulan. Sa datos sa Provincial Incident Management Team, nagsugod ang zero COVID-19 deaths sa Agosto 20 kag 21. Padaan man nga naganubo ang aktibo nga kaso, so din ini ang nagalambot na lamang sa 606 ang Agosto 21. Una dirigin pahag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga ang concerted effort kag kooperasyon sa mga local government units kag vaccination program ang isa sa mga rason sa padang nga pagnubo sa COVID-19 active cases. Naka-record ang 677 ka mga bagong kaso sa COVID-19 ng Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 98,173. Ang probinsya sa Iloilo ang may pinakamadamo nga bagong kaso sa COVID-19 nga nagdangat sa 316. Ang probinsya sa Aklan ang may 88 ka bagong kaso sa COVID-19, 78 sa syudad sa Iloilo, 69 sa syudad sa Bacolod, 49 sa probinsya sa Capiz, kag 43 sa probinsya sa Antique. Samtang probinsya naman sa Negros Occidental ang may 17 lamang ka mga bagong kaso sa COVID-19 kag 16 sa probinsya sa Guimaras. Ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas ang naglambot na sa 10,935. Nagahulat naman ang local government unit sa Bacolod sa advisory sa Food and Drug Administration o FDA angot sa emergency use authorization sa COVID-19 vaccines para sa mga menor de edad. Sunod kay Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical sa Bacolod EOC, nagatutok sa karon ng syudad sa pagpabakuna sa 18 anyos pasaka o kon 70 to 80% sa populasyon sa Bacolod. Nagapakita sa datos ng inabanta yara sa kapin 200,000 ang populasyon sa menor de edad sa syudad, samtang 422,000 naman ang target mabakunahan sa adult population. Ginpahayag man ni Sorongon, ila karon ginamonitor ang kadamuon sa mga nabakunahan na bangod luyag nila nga masaksihan ni Mayor Bing Leonardia ang ika-200,000 nga vaccine. Again, we're waiting for the EUA and the DOH advisory for minors. Ang kabayan sa pahayag ni Dr. Chris Sorongon. Nagdangat na sa 11,000 ka mga repatriated Bacolodnon OFWs ang nabuligan sa Action Team on Returning OFWs o kon atro humalin sa nagumpisa ang COVID-19 pandemic. Sunod kay Councilor Israel Salanga ang chair sang atro pinakauli nga batch sa OFWs nga nag-abot sa Bacolod ang 72 gikan sa Afghanistan bangod sa kinagamo sa among nga pungsod. Nagapakita sa datos sang atro nga 30% sang Bacolodnon OFWs ang nakabalik na sa pungsod nga ila ginatrabahuan. Sunod kay Salanga
mahalaga ini nga accomplishment ang ila ginatanyag sa nagtaliwan nga miyembro sang atro nga si Jezreel Jazz Bangkayang subong nga adlaw Agosto 23 ang first year death anniversary sini. Sa karon padayon ang repatriation kada average sang 15 ka bacolodnon OFWs ang nagaabot sa syudad. Magapatigayon ang Bacolod Schools Division sang virtual kick-off sang Brigada Eskwela karong adlaw Lunes. Sa interview sa Istorya Espesyal, ginpahayag ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Amilaine Sales, wala na sang pagpaninlo nga paghimuon ang mga ginikanan kundi sila na lamang ang magatrabaho. Apang sunod kay Sales, mayara sila sa programa ang ginatawag nga Brigada Pagbasa, nga nagatuyo nga mga ginikanan ang magabulig sa pagtudlo sa ilang mga bata sa pagbasa kapag isip. Nagpangabay si Sales sa mga donors kag benefactors nga bukas ang division sa pagbaton sa mga nagagana nga mga gadgets nga pwede mausar sa pagpatuman sa blended learning. Sa karon nagapadayon ang enrollment sa pampubliko nga bulutuan. Madumduman nigintala na sang DepEd Central Office ang pagbukas ang bagong school year sa Setyembre 13. Nagwas na iniya nga itong division virtual kick-off. Sa virtual siya kay ano na namon live sa FB. Kada tanan nga mga atong proyekto subong no may ara kita ginatawag nga Brigada Pagbasa. So ining Brigada Pagbasa bululigan gyapon sa mga ginikanan. No kay si Division Superintendent Gladys Amilaine Sales. Pagatutukan ni Himamaylan City Police Station Chief Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas ang istrikto nga kampanya kontra illegal nga armas. Sunod kay Vargas, tuyo sa ilakan siya nga hindi na maliwat ang natabo nagligad nga adlaw sa Greenland Subdivision, Barangay 4, Syudad sang Himamaylan. Sa diin ng isa ka lalaki, gintiro ang iya live-in partner upod man ang ruwan niya mga kabataan, kag sa ulihin nag-suicide man. Dugang pa ni Vargas, magapangabay ang ilahanay, pagi sa mga confidential agents ang syudad nga itudlo sa ilang mga tao nga nagupot sa illegal nga armas agud damlag pa maaplayan o kon mapapanaugan sa search warrant. Nag-apilar man si Vargas sa mga nagapanag-iya ka nagahupot sa armas nga wala sa nagakaigo nga dokumento nga i-surrender ang ila armas agud hindi mapasakaan sang kaso. DOH may patag angot sa kadugayon sa epekto sa COVID-19 vaccine. Samtang Ombudsman, wala pa sang plano mag-imbestigar sa korupsyon sa DOH. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, masami kabala nga malipaton na ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Chrissy Linihan, no? Gumayang agad na sa imo, Chrissy. Remia Garcia, good morning man. Kagkay Diding Alohamiento. Homa Lumena. Kagkay Kadja Abdullahi. Ari siya nag-intra siya. Interest na. Nag-intra si Kadja. You saved my light out of death and I do not think I could ever tell you how much you mean to me. Ay, Mayo, kami nag-save sa iya kabuhi. Iya sa utang. Sa utang. Ay, kalai. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kagay Dr. Matt Mayo, greet niya lang si sister niya Alma Alvarez Gallo, kag bro niya Roberto Gallo, kag sa ila tatlo kapogi boys sang Las Vegas, Nevada. Kay naluoy siya nga napirdi si Sir Manny Pacquiao. Ay, okay lang na Naluoy lang taga napirdi. Gani, man. Damot to sa kwarta. Pero mas dako siya daog sang sa nagdaog, no? Correct. Ay, kala. Mas dako to sa premium niya sang sa na kay dako siya Ugas. daog kay Ugas. Mga 40 million euro. Makaisa ka siya ka 60 milyones sa dolares. Pwerte, no? Ano ka pa man? Ha? Gani, Bilyon man. na yan. Oo, pwerte, no? Kasi dason makabakal na mga memes to lang galapta, makabakal na yapon LV si Miss Jinky. Nga na ano ka na perdi, ano ko Kaya na? barila, sorry, asawa, John Sport ka lang muna. Kala isang John Sport. Makabakal gyapon na ya LV ya, kag Oo. Hermes ya, kay ang premiums na ara lang na ya. Oo. Guaranteed din na yung premium. Oo. No, guaranteed din ang premium. So, why na yan? Daog man perde, amo gina yung iya nga makuha nga premium. Makuha yung kuha niya sa kontrata mo gina Perte, niya. no? Sa boxing, sa professional boxing niya. Antes siya mag-away, da kabalo ka na kung pilang imo dag-on. Perte, no? Madugang pa na tungod sa pay-per-view nga pertik damo subong. Oo. Believe ko bala sa Las Vegas mo, amak mo nga amo ning sitwasyon subong. Siguro daw uhaw gid ang mga Tao. kuan bala mga fans dito sa boxing pinuno ginilaya ang sipa bala. Gani. Sold out ang tickets mo. Gani man. Puno-puno gid ang no, ang T-Mobile. T-Mobile Oo, arena. Ang T-Mobile Arena ga accommodate ni sa 20,000. Te, puno gito kita ko to sa story puno. ni Madam Jinky. Punong-puno. Mayo sila ni Tito mo one bull ya kaya po sila ya sa VIP room. Mayong ila to yang Nga, hunay-hunay. Ay, Pero hunay-hunay. anyway, say mo be gusto mo maboxing pala at Pacquiao? Ako hindi na kwas, to na. Oo, man, no? Kay kikita mo kagapon siya nga away, daw kinanglan niya na gid man mag-retire. Maluka, halin sa pagsugod ni Manny Pacquiao sa iya professional, sa pag-away na blasa daw mga lagko nga ngalan sa boxing. Una, dire ko nagsugod sa kay Eric Morales mo. Ga-cover na ko kadahampang niya. Makita ko gina si Manny Pacquiao yang mabatyaga, makikita mo bala nga sumumbag ni sa gani, may igong gloves, gali nagatik lang mo. Buti lingon puwerte ka porsado. Pwerte. No? Atong mga cover to ni Ugas to, kung ang pwersa ni Manny Pacquiao sa una pa, Perde. malusot to ya ang inumol ya ni Juan. Ni Manny Pacquiao galing kay tikita naton medyo ang iya subong nga pwersa daw medyo nagbuhin na. Ang iya kadasig medyo hindi na tanto. So, kanyang bilis at ano nagtawag sina? Bilis at lakas. Na. Oo. Ang puso ara pa. Ara pa yan. Pero ang bilis at lakas medyo naghina-hina na, no? So I think he has done much for the Philippines. Hindi na niya makuha ng record ni Manny Pacquiao. Hindi na niya mabudlay. Hindi basta-basta, no? Kag mabudlay sundon kag gubon ang record niya. 8 division champion. Gabi, no? Si Paibanyas tala na sapat mo. Oh, iya, 8 doble pa 8 kaya. iban na guro dako na ginaguro 5. Iya 8 ka division niya mo. Pwede si, Champion sa iya. No? So
dako na nga kuan, dako na nga dungog ang nahatag sa Pilipinas ni Yes. Manny Pacquiao. So I think it's time to take your rest. Okay. Sakay Maria Rivera Murayama, good morning dira sa imo ihada. Happy Monday man dira sa imo sa Japan. Yes. Ohayo gozaimasu. Ohio gozaimasu. Oo. Daw dugay na kami wala kay istorya ni Maria Rivera Murayama. At istoryanay ka mo karon. Wala problema. Sige lang. Basta may time lang. Oo. Okay. Sige. Si Josephine Assessor Action Boy, araman siya. Good morning Good sa imo, morning. ma'am. May lang nga pagpamati. Jim Buarom sa Bago City, good morning. Kag kay pare ko Arlene Buarom, good morning man. No? Yasa Kate Cardones, may aga sa imo. Kag kay Virgil Ligaspi Coloso, dira sa Bago City. Good morning man sa inyo tanan. No? Kag, sino pa na da? Leisure Tad-i, sang New York. May aga man. Kay Susan Jaime Allen sa Houston, Texas. Good morning. Sige, standby na kita sa aton mga balita national. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:32, detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpagwa sang patag ang Department of Health angot sa pahayag sa isa ka miyembro sang Vaccine Expert Panel angot sa kadugayon sang epekto sang proteksyon ginahatag sang COVID-19 vaccines. Sa isa ka statement, ginpahayag sang DOH nga taken out of context ang ginpahayag ni VEP Chairperson Nina Glorianes sa 2 Agosto 16 sa dingin pahayag sini nga isyu sa gihapon sa karon ang vaccine equity rason nga wala sang rason para magdali sa pagkuha sang COVID-19 booster shots. Tuhay sa nagalapda nga post sa social media, ginpahayag sa DOH nga wala ginmensionar ni Gloriane kung anong kadugay ang antibodies nga ginahatag sa COVID-19 vaccines. But silingon ni Gloriane nga nag-umpisa na magnubo ang antibodies sa lawas sa isa ka individual nga nabakunahan sa COVID-19 vaccines base man sa follow-up gikan sa mga participants sa clinical trials. Aprobado ang mabakuna sa idalom sang EUA kag ang long-term follow-up studies sa trials nga ini amang nagapadayon pa. Ang datos sa duration sa immunity ang subject man sa mga updates. Ang mga partisipante sa clinical trials ang ina-monitor sa isa tubtub 2 ka tuig para makakuha sang kompleto nga clinical trial results.
Ginasolusyonan na sa gobyerno nasyonal ang problema sa COVID-19 vaccination authentication format kasunod sa isyu nga nagluntad sa Hong Kong. Sunod kay Overseas Workers Welfare Administration o OWA Administrator Hans Leo Kakdak, nagpakigsapol na mga opisyalis ng Philippine Overseas Employment Administration, Philippine Consulate General sa Hong Kong kag Philippine Bureau of Quarantine agud masolusyonan ang problema nga nag-apekto sa linibo ka mga overseas Filipino workers sa Hong Kong. Pagpahayag ni Kakdak, ginkasugtan na nga kayo ng format sa vaccination authentication sa BOQ agud magpareho sa ginahatag sa Hong Kong. Nagapati si Kakdak nga sa mas madali nga panahon masolbar na ang problema kag mahapos na ang pagbiyahe sa mga OFWs padulong Hong Kong. Ginaduso naman sa mga trade unions, workers association kag mga farm workers group nga magpapili bilang presidente sa 2022 national election si Vice Presidente Leni Robredo. Ang Alliance of Labor Leaders for Leni ano pahag sa ila pagsuporta kay Robredo paagi sa jingle kag music video. Sunod sa grupong hashtag All for Leni, ang track record ni Robredo sa panggobyerno ang makapamayo sa pungsod Pilipinas. Nakakip man sa video ang panawagan sa grupo para sa isa ka mas maayong pandemic response. Nagalao man ang grupo nga sa idalong sa administrasyon ni Robredo mag-isa na ang grupo sang mga mamumugon. Wala pa sang plano ang ombudsman nga magpatigayon sa investigasyon sa malegasyon sa korupsyon batok sa Department of Health. Sunod kay Ombudsman Samuel Martires, magahulat ini nga ma-comply sa DOH ang recommendation nga sang Commission on Audit o COA antes magpatigayon sa investigasyon. Dugang pa ni Martires, mas duyag sa ombudsman nga magtrabaho nga layo sa limelight, labi na kon mahigkuan ang reputasyon sa isa ka individual. Ginpahayag man ni Martires nga wala pa natapos ang proseso sang auditing. Si Martires ang gina-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte bilang ombudsman sa Hulyo 26, 2018. Sa iba pa naton nga balita nasyonal, ginpahayag ni 8th Division World Champion Manny Pacquiao nga i-anunsyo ang plano sa politika sa masunod nga bulan. Sa interview kay Pacquiao matapos ang engkwentro kay Yordenes Ugas, ginpahayag sini nga luyag niya magbulig sa mga pumuluyo. Nagalaom si Pacquiao nga makahimo sang pinal nga desisyon sa masunod nga bulan kung mapapili presidente o kung hindi. Magadesisyon man si Pacquiao kung magapadayon siya sa iya karera sa boxing. Ginako ni Fighting Senator Manny Pacquiao nga nabudlayan ini sa iya away kontra sa Cuban boxer nga si Yordenes Ugas. Sunog kay Pacquiao, nabudlayan ini nga mag-adjust sa estilo sa boxing ni Ugas. Dugang pa ni Pacquiao, nagsala man ini bangod nga wala siya gilayon naghimo sa nagakaigo nga adjustments. Ginako man ni Pacquiao nga nagapahanog o nagapalanghugot ang iya mga paa samtang nagapadayon ang sambuha sa boxing ring. Ginpasidunggan si Pacquiao o kung ginpasindunggan man ni Pacquiao si Ugas sa iya nga kadalagan. Ginpahayag sang senador nga luyag niya sa karon nga magpahuway, mag-relax kag magdesisyon kung magapadayon pa sa boxing o kung hindi. Sa katapusan nga bahin sa aton balita nasyonal, bilang kabahin sa paggiho ni Vice President Leni para maangkon ang herd immunity sa pungsod, pagkadalo niya ang sa mas madamong probinsya ang programa nga Vaccine Express. Sa Vaccine Express, nagabulig ang Office of the Vice President nga gilayon ma-deploy ang mga bakuna nga gintigana sa mga lokal nga gobyerno paagi sa pagpadala sa mga volunteer vaccinators kag encoders nga ginalakipan sa mga doktor, nurses kag medical students. Dire, ginatanyag ni Vice President Leni ang mga insentibo pareho sang gas cards, grocery gift checks, post-vaccination care kit, kang naglalain pa agud nga maganyat pagid ang mga Pilipino nga magpabakuna. Maayo balita man bangon nadugangan pa ang mga probinsya nga mangin partners ang OVP o kung Office of the Vice President para dalon ang Vaccine Express sa ilas nga lugar. Sining karon lamang ang ginpahayag ni Vice President Leni nga sunod nga pagdalo ng programa sa San Pedro Laguna, San Fernando Pampanga, kag sa Cagayan de Oro City sa Mindanao. Sining nakaligad ni semana sa Pasig City nagpadulong ang team ni Vice President Leni para magbulig sa pagpadasig sa pagbakuna sa lokal nga gobyerno sa mga residente sini. Posible man ini sa pagbulig sa Office of the Vice President kay Pasig City Mayor Vico Soto kaysa nakilain pa nga angat buhay partners ni. Hindi pareho sa mga unang Vaccine Express sa din mga economic frontliners kay senior citizens ang ginbakunahan. Mga residente kalakip sa A5 priority groups naman kung sa din kalakip ang mga pigado nga miyembro sa populasyon ang mga beneficiaryo sini. Antes ni linibo man ka Pilipino ang madilag-on nga nabakunahan sa idalom sang Vaccine Express sa Manila City, Naga City, Iriga City kay sa Quezon City.
Magluwas din na batyagan man ang pagatipan ni Vice President Lenny sa mga pamilya sa tunga sang COVID-19 paagi sa nagkalain-lain nga programa ang insuguran sang Office of the Vice President pareho sa paghatag sang libre nga teleconsultation services sa Bayanihan e-Konsulta, libre nga COVID-19 testing sa swab cab, paghatag sa mga personal protective equipment kag pagpatindog sang temporary shelters para sa mga frontliners pati na ang pagpatindog sa mga community learning hubs para sa mga kabataan nga apektado ang pagtuon sa distance learning. Ang dugang naton nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sap. Sa din na. Bebe. Oh, I think, dama na siya. Oo. Kwartitos? Yeah. Tapos ang building. Good morning na dira, no? Kay gatanaw kami ni Aksyon Dorel sa amon nga bakasyonan. Ate mo na. That's it. Sino? Hindi ta na kay Go. Okay, good morning. Yes. Minister na namon Aksyon Dorel, ang bakasyon na namon lang. Ga-preparar kami mga ka-aksyon kaya para makarelax man ang inyo mga ka-aksyon. Yes. Maka-unwind. And recharge. Kita. Kikinaglan na action boy. Correct. So, okay. Kay Pilton Lipura, maing aga dira sa imo sa Pasay City. Kay Dina Magbato Malabago. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Kag belated happy birthday kay Kenji Yong. Belated happy birthday. Alin kay mama mo kag papa mo. Alin na ma'am and pop. Ma'am and pop. Fernandez. The singer mo na action boy. Si Pops na yan. Ha? Si Pops. Popsicle Fernandez. Sugpon pag idya. So, okay. Kay dito tagi naman kay Pilton Lipura action boy. Good morning sa imo dira sa may Pasay City. Dina Magbato Malabago, good morning man. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning sa imo. Ma'am Elizabeth. Sang Hall of Justice, Hall of Justice, kagaran sa East Homes, okay. Sige. Kay Ma'am Van, sila niya, where to action boy. Angin pakita ko nga video. Sa DN. Hindi naman. Sa DN makadto. Where to?
Abi ko where to nga ako ni pag video. Where to go, Aksyon Boy. Din Ay, to di, makanto. kaya Baloka, kami Ma'am Van daw. Baka very American nga. Ang 52nd anniversary tabala, di August subong. Gali kay damo kita activities. Yes. So, sa first week sa September, medyo makuan kami kami nga staff ano gani? Ma-unwind, no? Kuan malang overnight malang ma-enjoy. Mga ano malang, dasing malang madula. Trip to Jerusalem. Galing si JM guro, hindi guro kaupod ay. Kaya, ano sa iya? Kinanglan, hindi ka magbantay diya. Feeling ko lang. Ay, oo. No? Oo, si JM, hindi na pwede ka upo dito. Ay, kasal. Kaya hindi pwede mabayaan ang... Oo. Siya di mabiling. Kasi nung guard up doon, siya yung ibiling. Yes, oo. Charot. Nambagan ni Ma'am Vanya, take a little break para sa jaman ka mo. Yes. So, correct. Kuan man Kaysa ng lawig na So na every year ga ano gid Ano yung last nga vacation sa ARB? 2018, no? 18. 19 way ta kalakat. 19 wala kay nag 50th anniversary to. Oo, way ta to kalakat. Sa 18 siguro din to naggadto. 18 I don't know kung amo na siya ang Iloilo or Manila. 2017 ang Manila. 2017 na Manila. 2017 gilang Manila. 2018 tapos nagpatagaytay Iloilo. kami mga kasyon. And then sang 2018 Iloilo lang kita. Ang Cebu sa ano to yan? Cebu is 2016 December. Hindi mga September. Kaya doon nag-ano tato ya, hindi to ya Lagaw. Team building. Oo. Pero dala naman Lagaw. Team building tayo sa Cebu. Gani, gani. Cebu gani. Sa Oslob. Pero hindi tayo sa city proper, kundi dito tayo sa Cebu province. Sa Oslob kita kag sa Simala. Simala. Church. Nga ako gitong nagpila para maka to sila ni Mother Wilma and Miss Nona sa kay Mary bala sa baba. Okay. Ikaw gitong naglinya. Nag-volunteer ko nga nagpila. Umutong imo til do natubuan pila. Ala, ito nagpalang habok. Good morning, Mandira, kay Rona Rihida Trava, kay Tatay Teddy Trava, no? Sa Valladolid. Di paglio kay Winston Gonzales sa kapihan ni Irene sa Purok 3, Barangay Recreo, Pontevedra. Good morning dira sa inyo. Siya nang leader to? Siya ito akong kuha nga leader. Siya, okay. Sa sunod nga barangay election. Very good. Okay na sa sakon si Winston Gonzales. Okay, no problem gid ya. O ko nga aton nga kandidato pos man ni Bligya. Ay kalain. Di na decrypt ito. Dara sa may RSB, La Carlota. Siling ni Miss Maria Rivera Murayama, new look naman maninoy ko ba? Greet ko lang Mama Marjun Rivera, Papa Anthony Rivera kasi bata nga si Michiko Marie Morayama. Yeah. Natulupang dan naging mga new look. Yes. Oh yes. Yes. Asi tatay tidig din niya trabaho ya Rihida na siya. Rihida. Sorry na. Good morning Tatay Teddy. Natalo bang dani yada ko. Ang imo nga new look subong. Ano look ka? Ano face mask mo lang nadugang da. Kasi ang ligad ko do ka light blue, patapos sumundo ka dark blue na ko sa mga face mask. So new look. Kalay. Mo ina. Kulang pa pa itom sa buhok. Gani man si Kasi Aksyon Eden, marang itom sa buhok. Gani si Aksyon Eden yung manog lugom. Ang gani, wala pa na schedulean. Why pa sa ka-schedule kay Sako pa sa siya pa huway. Grabe pa huway. Sako pa sa siya pa huway. Grabe no. Sako kaya sa imo pa huway. Kaya na Aksyon Boy nga shampoo lang. Okay. Kanto ka sa WhatsApp. WhatsApp. Stay man siya? Oo, akin nipis man niya buhok mo yan, kag nubo man niya. Gini-emphasize pag nga nipis. Oo, nipis. Doon pila ng kabilog, 24? 25! Hindi 24 na kay bali ng isa. So, hindi siya dala sa isip. So, siya meron na shampoo lang nga, black. I-daily, sa kung once lang. Hindi man, once lang. Itom na ginakaroon ko i-daily mo. Hindi ko din baklan mo ko sina. Sige, kung makapa-Watson,
reasons ko isa coupon nakabaka. May paghaning picture kasi mong naman deadline na to sa 31 pa. So, ako kami mismo. Pwede sa 30 lang. Ito yung deadline na to sa submission to. Wala pagyapon to. Bongga. Basta na-erase na to wala. Picture giliwat. Hindi mo itong pusing-pusing kung Kalai. Bia Jonathan! Ara siya. Good morning, man. Ara siya. Bongga. Ang bang ni Rona, kung namin ka ng shampoo, medium brown lang. Ay, hindi na black lang iya. Kaya kung mag-medium brown siya karon, do ano na siya. Hindi ka black pa na, hindi sa dato ka black na yun. Actually, depende actually sa buhok. Depende ang kapit sa imo buhok, Action Boy. Nami ko na medium brown. Ako daw mo man ako isa kung magpaano ko daw brown ako ginagamit. Wala kayo pa black gid ya. brown. Nga kon masanagan siya do ga gid siya. Ga idlak. Ga idlak. Ay kala, try mo big pula. Para hindi gusto ko tani. Grupo pag so pula mo. Loyal ano ka lagi na karma sa supporters hindi siya guro sa grupo progress. Ay kala, ito sa ko yellow, pero do ka mo. Parang dilawan ka. Dilawan. Dokalin, ni Robredo ka. Yellow. Tapos sa piyak blue. Ay, kailangan parang ako PDP laban. Di sa piyak yan, liberal. Mary Joy Puentebella, good morning man. Kay Ces Valdez, good morning. Sige, standby na kita sa atong dugang ng mga balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, na 7:49. Kag sa detalye, Balita International, ginpahayag ni EU Commission President Ursula von der Leyen nga hindi pagkilalahon sa European Union ang Taliban. Hindi man magapatigayon sa political talks ang EU sa mga militante nga grupo. Inibisan pa nga uyat sa karon sa Taliban ng Afghanistan. Apang sa pihak sini, ginpahayag ni von der Leyen matapos siya nga magbisita sa isa ka reception center sa Madrid para sa mga Afghan employees ng EU institutions nga nag-evacuate gikan sa Kabul, nga ginrekomendar niya nga pataasan ng 57 milyones euros nga humanitarian aid nga ilagin pain sa Afghan karon nga tuig. Ang ibangon ang development aid sa EU ang nakahigot sa pagrespeto sa tawhanon nga kinamatarong, maay nga relasyon sa minoriya kag pagrespeto man sa mga kababainan. Ginpahayag man sini nga handa ang EU nga maghatag sang funding sa mga EU countries nga magabulig sa resettlement sa mga refugees. Plano man niya nga buksan ang resettlement issue nga ini sa pagsinapol sang G7 sini nga semana. Sa patag sa pangnegosyo, ang telecommunications player nga dito ang nagpalapad pa sila coverage sa 18 pagid ka lugar sa Pilipinas kag nalambot na karon ng 210 ka syudad kag kabanuhanan sa bilog nga pungson. Ang ikatatlong telco sa Pilipinas nagpahayag nga ginpabasko na ila presensya sa madamo pang lugar sa Luzon kag sa Mindanao. Ang telecom firm nagpahayag nga ang subscribers sang dito maka-enjoy sang tubto 25 ka gigabytes nga data sa sulod sa kabulan, unlimited text sa tanang network sa unlimited dito calls para sa 199 pesos lamang. Samtang sa aton nga foreign currency exchange rate ay US dollar 50 pesos kag 26 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 89 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 45 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, nakasulod sa top 50 sa Miss Universe Philippines ang Shane Pia sa nga Bacolod City, kag Angela Nikki de Grano sa Negros Occidental sa top 50 o kon semifinals sa Miss Universe Philippines 2021. Gikan sa 50 liwat magapili sang 30 ka mga kandidata nga magapaidalom sa in-person interview sa Metro Manila. Ang top 30 finalists ay i-anunsar sa Agosto 31, 2021. Sa balita naman sa patag sa sports, na paslawan si 8th Division World Champion kag fighting Senator Manny Pacquiao nga mabawi ang WBA welterweight belt matapos ini mapierde sa defending champion nga si Yordinis Ugas ang Cuba.
Yun na mo ang desisyon pabor kay Ugas sa score nga 115-113, 116-112 ka 116-112. Inina ika-27 nga daog ni Ugas sa iyang professional career bilang boksidor. Samtang nakuha naman ni Pacquiao ang iya ikawalo nga pierde kag karon may record na nga 62 ka daog, 8 ka pierde kag 2 ka patas. Naibaluan nga si Ugas ang nagbulos lamang sa original kung tanang ikasumpong ni Pacquiao nga si Errol Spence. Samtang gintumba naman sang Filipino boxer nga si Mark Magnifico Magsayo ang iya nakaengkwentro nga anay kampiyon nalin sa Mexico nga si Julio Ceja. Halin sa pagsugod sa hampang, nangin mainit ang pagbayluan ay isang sumbag sang 2 ka boksingero sa giniwat nga enkwentro sa T-Mobile Arena sa Las Vegas. Sa ikanapulong nga round, ginubos ni Magsayo ang mga sumbag tubtob nga naigo si Ceja sang 2 ka beses sa iyas ni nga guya nga kamagdanan nga ini ang natumba. Bangod sa pagdaog, may matindog nga record gyapon si Magsayo nga 23 ka daog kag wala pa sang pierde. Siya karon ang number 1 contender sa WBC featherweight crown nga ginuyatan ni Gary Russell Jr. Alright! Energy, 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 energy! And good morning, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action, happy Monday, everyone! Yes, happy Monday! So, Happy August Monday. 23, 2021. Maayong aga, gid. Action Boy, i-greet ko lang balaanay si Eleanor J. Bulios. Nagapamati gid sila. Dara sa may La Castellana. O, lagaw tato da sa Action Boy. Kaya, may ano ni sila. No? Gani. Pero hindi makalagaw gid niya. Kaya ma-visit ato sa ilang farm. Sa ilang dragon fruit farm. Dragon fruit! So, gusto ko ma-experience ang mga harvest, Action Boy. Kita gid yung mga effort gid dyan. Yes, oo. Sang mga dragon fruit. Mga third week of September. Lakata to ha? Okay? Sige, amang kuhan kita ito mga harvest and dragon fruit with the dragons. With the dragons, gidya. Doon ta, kinanglan may mga dragons. Nga gabuga, gidya sang kalayo. Yes, gabuga, gidya sang kalayo. Hindi sang kahisa. Buga sa kalayo, hindi sang kahisa. Siguyang imo ba? I would like kung magbuga kita sang kahisa. Correct? Yes, correct. Marjorie Villaflor Tipsay, good morning. Nagsulod na to sa pinsa ko. Okay, so sa ating balita, special Action Boy, kay 7:50 na. Ari mga senyales na kinanglan mo na magsuksok sang eyeglasses. Nang tatlo man lang niya, silang. Una, Action Boy, kung may pagbago na sa imo nga eyesight. Indikasyon na ini ko nga need mo na magpa-lantaw sa ophthalmologist. Kung dati do ka clear, Action Boy, basi blagulpi na nga duga. Buron? Oo. Nagburon ang imo pananawan. Or meron ibang galuha-luha, no? Oo, pag hatag bala sa imo sang listahan sang balayran bala sa tuition. Ito man doon kita man. Nagburon la. Ay doon lain na yung balatiya. Possible sightis na ya. Hindi niya sa imong mata. Oo, pilang balayran tas tuition. Ay, hatag si imong ang statement. Oo. Kaburon to doon di kita mayon nito ano. Ay kalay. Diyo siya dadong. Odd mo na siya. 17,000 do. 7 mo lang. Hindi nakakita sa buwan. Sa tanong buwan niya, nagdugang ng buwan niya. Oo, nagsala la. So, next Action Boy, kumayara ka na sang poor distance vision, blurry vision, kag double vision. Oo, mga patimaan na ini ko na sang eye problem. Nakinanglan ko na guro magpa-check eye kay ang double vision na mo na siya? Nang minsan double? Duga, dubli-dubli bala. Double mong, di ba? Hindi ka pa. Amo gani nang gisa ka karisto kasi na kay magbalayran mo to dubli pa nan. Basi mo na imo ya, basi double vision ka to sa paghatag ni ni Ren sang iyang tuition fee. Nagka-double vision dahil. Nagdurubli. Nagdubli pa ng awan ko siniyaw. Pero ang bintahan na da kay mo kwarta dubli man eh. Ay kalay. Kalagay sa pananawan lang. Basi laban ka mo na inaway ka ba? Ito 40 man to di kwarta ako gina nga 20 na lang Kaya double vision. Muna. So ang last Action Boy, nabudlayan ka na ba lang makakita kung gabi? Nabudlayan ka na magbasa, eye strain, kaga pero may sakit yung ulo. Correct. Isa sa mga sintomas or indication sang nga may ka na, may kinanglan mo na magpa-check sa imong nga eyes. Para sa ako na tingala ko sa una, hindi ko kabasa mayo sa amuniho.
Sa wala pa Facebook, nakita mo sa nagaglasses ko. Pag Facebook, mas Facebook na, try ko nga hindi mag-glasses, okay naman lang. Okay, manggaling. Oo, kabasa na lang ko. Mayo kay gano. Pero First, ako nantuan ko eh. glass, Farsighted ko eh. Okay. Muna nga kaya layo na yan, mabasa ko ng layo. Kaya farsighted ko yan mo. Pero reading glass lang yan sa buong imo. Reading glass ko. Reading glass lang. Reading glass. Reading Very glass lang. good. But silingon healthy pang Tag imo 45 lang nakakal ko sa reading glass. Fresh so gidya. Uy, mas-sponsor bla si si Miss Rona sa yung shampoo ko no sa Nga blackening sa imo nga hair. Bonggang. Yung gina-shampoo lang gidya, hindi na mag-effort si Aksyon Eden sang pang pato sang pang mix pato sang sang dye. Blackening kag nang gina-mix siya, conditioner. So in ginamix area siya? shampoo lang ginaya yung dugay-dugay. Imo na siya nga banlawan. Then itom na dahil ng imo nga hair. Siling ni Rochelle Evangelista, ang akon bala wala nga mata, galuha abla idol doors. Ay. Ano ka nang kuan ka nang psycho, ophthalmologist. Ay, ina siya ang kaso mo. Kaso mo na Rochelle, ang imo nga wala nga mata, siguro nasubuan na siya. Nasubuan ang wala. Ginagaluhan-luha. So, kinala niya ipa-check Para hindi na maglala. Ako nga naman siya, kay may mga nerve ko siguro. Kaya hindi naka-Bell's palsy ko. May nerve ko, blang nga wala pagid ma-recover. So, effect sa sakon, bisa magkapinta magkaon ko, galuluan ang akon nga tuo. Tuo nga mata. Siguro nasubuan man eh. Ang kay Rochelle, kay Rochelle wala. Wala. So, maguro ang akon mata nga tuo pa, ulam ko siya para duwa na kamatay. Una, tapos ang iyaya nga tuo, ang yatag si mo. Ang wala, yayatag sa akon. Gali, Parang nga yatag okay si na mo. ako mata. Di kung puro wala mata mo. Di okay. Okay man si mo. Kasi magsala, wala. Sige. Kala. Okay na? Okay na. Sige, standby na kita sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon